Kag sa good vibes, mga na-rescue nga mga ido nga daw halos tulan kag panit na ang natigayon na nga naampawan. Ini si Maxine sang ma-rescue sang grupo sang Back Project PH sa Talisay City. Halos panit kag tulan na lang si Maxine nga nagalagaw-lagaw lang sa dalan nga gutom. Sang ma-rescue, ginpabulong sa Barkside Animal Clinic. Ginalagaan kag ginpangitaan sang pamaagi nga may magasapupo sa iya. Kag subong, may pamilya na nga nag-adoptar sa iya. Nakakita siya sa iya nga forever home nga mag-aalaga na sa iya kag hindi na siya maglakat-lakat sa dalanon. Si Yan Yang naman na na-rescue man sang Back Project PH sa may isa ka resort sa Talisay City. Hindi na siya makalakat sa makita nila kag nahadlok na sa tawo. Pero matapos nga ma-rescue, ginpabulong man siya sa Barkside Animal Clinic kag matapos ang rehabilitation, ini na siya karon. Nagapangita naman siya sang pamilya nga mahimo mag-adoptar sa iya. Sa mga interesado, mahimo makag-angot lang sa Back Project PH sa ilang Facebook page.